Playing more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang Tino sang Inuban. Huwag nailain pa. Lamiaoy. Oh man, that tune was so dope. 100.5 FM. Get ready to feel the beats. It's about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM. Your Alagad Radio. Five. 100.5 FM. Huwag nailain pa. Lamiaoy. Okay, agyan, welcome sa atong palatuntunan ang Ilunggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ako si Pastor Ipaprasakar nga sa karon pastor diri sa Bay City Fellowship Baptist Church kag sa Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Amon kamo ginaagda mga estudyante kay mag-open naman ang klase dira sa Dumaguete. Mga young people nga nag-eskwela dira sa mga universidad sa Dumaguete City nga kung wala kamo sang simbahan nga inyo matambungan ka makadtuan sa diin kamo makadayaw kag makasimba sa aton Ginoo, kami malipayon sa pag-agda sa inyo sa Dumaguete City Cornerstone Baptist Church sa Ilina 2 Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Ang amon tipon, ang pagtuon sang pulong sang aton Ginoo kag pagsimba sa aton Dios nagasugod alas 5 sa hapon tubtob alas 7 sa gabi kada Domingo. So palihog communicate sa akon mga ginikanan agud nga aton man mabuligan ang inyo mga kabataan nga naga-eskwela dira sa Dumaguete City kag may mga programa kami para sa mga pamatanon. Aton itugyan nanay abyan ini nga aton nga pagtuon sa pulong sa Ginoo pinaagi sa pagampo. Dios nga balaan, amay namon salamat nga kami karon makadungan naman liwat sa pagtuon sa imo balaan nga pulong. Ihatag sa ang gahom kag ang kapawa sa amon tunga sa nagatuon kami sa sining tupiko ang pagka-simple sang amon nga pagpangabuhi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Living simply. Simple lang nga klase sang pagpangabuhi. Ang mga bersikulo nga aton basahon makita diri una sa Roma kapitulo 12 bersikulo 8. Ang nagapanglaygay sa iya pagpanglaygay, ang nagahatag sa pagkaalwan, ang nagabulig magmaukod, ang nagakaluoy magmalipayon. Diri sa ikaduwa nga verse sa ikaduwa nga Korinto kapitulo 1 kag aton mabasa diri sa bersikulo 12. Si Pablo ang nagsulat, kay ang amon pagpabugal amo ini, ang pagpamatuod sang amon kaisipan nga sa pagkabalaan
kag pagka maminatud-on sang Dios, hindi sa kaalam nga unodnon kundi sa bugay sang Dios nagagawi kami sa kalibutan, kag labi pa ayon sa inyo. And then sa katapusan ang 2 Corinthians chapter 11 verse 3. Apang nagakahadlok ako, sili ni Pablo, nga subong ang manog sa iya kadaya naglimbong kay Eva, ang inyo mga hunahuna patalangon gikan sa hanuot kag putli nga katutom kay Kristo. Inang hanuot kag putli ang ideya amo ang simplicity in Christ Jesus. Abyan inang pulo nga simple o kon simplicity sa mga bersikulo nga gingamit gikan sa Griego. Amoy ni ang pulo nga suno sa mga Greek scholars, haplotes and haplos. Haplotes and haplos. Ini nga mga pulong nagakahulugan single or simple. Kag ang opposite sina amo ang diplos, hindi na nga haplos kundi diplos, which means double. Ang simplicity kinahanglan amo ini ang kalidad, ang sahi, ang klase sang pagpangabuhi sa mga Kristohanon. Kaya nga, una, ang aton Diyos, simple being. Dili siya compounded. Hindi siya complex kag indivisible. God is spirit, and they that worship Him must worship Him in spirit and in truth. Ining pulo nga simplicity, kung maghambal kita na nungod sa Diyos, it has to do with God's essence. Ang pagtudlo na nungod sa Trinity, nagatudlo iya sa ginatawag subsistence. One God existing in three persons. Ang essence, siya lang isa ka Diyos. Ang subsistence, tatlo ka personalidad. You know, ang aton Diyos, ang iya mga demands, mga simple lang. Si Ginoong Hesus nagsiling dira sa Matthew 11:30, for the yoke I will give you is easy, in the load I will put on you is light. Meaning, to serve Him is no burden. It's not a burden. It's not complex kind of service to Him. For He, in contrast with those who reject Him, is gentle and humble. Yes, the demands of God for us are simple, are easy, light. Siyempre, nahimo ini nga easy and light because we have received the Holy Spirit and He is residing or indwelling permanently in us. Hindi lang nga ang mga demands sa Diyos simple, kundi bisan pa ang mga disenyo sang Diyos nanungod sa kaluwasan sang tao, simple or llano. Kag amo nang ginbasa naton kaina sa ikaduhang Korinto kapitulo 11 bersikulo 3. Man himself has rather complicated the teachings on righteousness in the way of salvation and even the walk of the Christian. Ginpabudlayan sang tao ining pagkabuhi nga Kristohanon, kay kadamo siya sa mga gindugang-dugang nga mga buluhaton kagatungdanan para sa kuno abi mga Kristohanon agod nga masustain
ma-maintain o kung mapadayon ang kaluwasan. Dira sa balaan kasulatan, sa panahon ng isa ka tawo nagsinulsol sa iya mga sala, nagsalig kay Kristo Jesus, nabaton niya dayon ang kabuhi nga wala sa katapusan. Now, una nga tun-an naton nga kinanglan kita magkabuhi nga simple, no? Amo ini. Simplicity, number one, is demonstrated through sharing. Generosity or selflessness, hindi nga selfishness. Sa Romans 12:8, nagasiling dira sa King James Version, if it is to encourage others, we should do so. Whoever shares with others should do it generously. Whoever has authority should work hard. Whoever shows kindness to others should do it cheerfully. Inang word nga generously, gitranslate ina dira sa King James Version, he should do it with simplicity. Pagkasimple nga paghatag. Hindi na nga arkila ikaw sang sound system kag magpaybalo nga ikaw naghatag sang amo ini nga amount, amo ini nga mga material nga butang para sa buluhaton sa Ginoo, para sa mga katawan. When you give, do it simply. You know, ang uyat, pag-angkon sa mga butang, nagahatag ina sang complexity sa panguna-una kag sa kasing-kasing sang nagauyat sini. Possessing things complicates the mind and heart of the possessor, of the holder. Ang iya panguna-una, pirmi nagadulong sa iya sa mga nagkalain-lain nga komplikasyon kag mga trap nga ma-experiencean sang tao nga nagaangkon sang madamo nga mga butang. In a logical sense, simplicity means unconditionally or simply, or in a moral sense, generously. So, amo inaabyan ang simplicity napahayag, napakita, ina pinaagi sa pagpaambit, sa pagkamahinatagon, pinaagi sa pagkamaalwan. Number 2, to be simple is to be single-minded. It is to be generous to others. A simple person has no complex needs and he has a clear-cut aspirations. The intense desire to hoard, nablang taguon nimo ang mga butang and keep possessions and things, brings disorder and complexities in the life of man. Tuod man, ang mainiton nga handom sa pagtago kag sa pag-uyat sang madamo nga mga butang, nagadala ini sang kagamo kag mga kabudlayan sa kabuhi sang tao. Ina nga tao nag-experience sang apprehensions and stress for the state of things he owns. Kung may balay ikaw sa Luzon, Visayas kag Mindanao, ilabi na gid karon nga pirmi lang nagalain ang panahon. Kung may balay ikaw dito sa Cagayan, sa Northern Luzon, kag kung mag-abot dito ang bag-o naman nga klase sang bagyo, ano ang imo nga huna-huna kag balatyagon? Siyempre mabalaka ka. Kay base na palid ang atok, naguho o kung naawasan ang imo balay. Kung diri naman sa Visayas, kung may matahom naman ikaw diri nga balay,
ikaw imo dito nag-istar sa Amerika. Kung may ulan kag bagyo naman, ang imo nga kaguol, kung ang imo kasubo, kag kahadlok, amo naman magadumala sa imo balatyagon kag panghuna-una. Kag kung dito naman ang imo nga balay sa Mindanao, kung may baha o kung ulan o kung bagyo, mabala ka naman ikaw. So amoy na karon nga ining pag-angkon sa mga butang, complicated kayo ang imo nga pagpangabuhi. Nagadala ini sang stress, kag fear, nervousness, kag hindi maayo sa imo nga health ina.